Sa number 4, Civil Service Commission na nag-reverse ang desisyon nga damlag pa nag-dismiss sa serbisyo sa isa ka abogado sa idalam sa Provincial Legal Office sa Negros Occidental. Ginmando man ang iya nga reinstatement. Probinsya maga-file sang motion for reconsideration sa amo nga CSC decision. Gin-reverse ang CSC kag gin-set aside ang dismissal sa atong 2020 ni Ernie Magaspag nga attorney for sa Provincial Legal Office. Gin-grant ang appeal ni Magaspag sa kaso kag gin-exonerate siya gikan sa mga charges. Ginmanduan ang provincial government sa pag-reinstate kay Magaspag lakip na ang pagbayad sa iya sang full nga back salaries o purang emoluments kag benefits humalin sang pag-dismiss sa iya tubtob sa iya nga reinstatement. Nakasaad sa CSC decision nga gin-promulgate sang June 17 nga ang serious dishonesty and falsification of official documents nga charges bato kay Magaspag ang hindi suportado sang substantial evidence. Sunod sa CSC, ang kaso nagikan sa isa ka anonymous complaint nga gin-file sang August 30, 2019 nga nagaalegar nga may mga abogado sang Provincial Legal Office nga masami absent o kun late. Nasandi kang kaso sa probinsya sa CCTV footage summary report nga ginaalegar nagapakita sang discrepancy sa physical presence ni Magaspag kag sa iya biometric logged DTR entries. Sa pag-reverse ng CSC sa desisyon sa gobyerno probinsyal nga pag-dismiss kay Magaspag ginsiling sang CSC nga ang biometric time tracking system mas may mabugat nga ebidensya sa wala na authenticate nga CCTV summaries. Si Magaspag ang nagasaulog sang iya nga ikasisenta nga kadlawan subong nga Hulyo 15. Ginsiling naman ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nagapanindugan ang probinsya sa ila sining nga desisyon kag mayara sila sa nga substantial evidence. Sila ang mag-file sa motion for reconsideration. So far, sir, we are focused, sir, on the decision of the central office. We plan to overturn the decision since we stand by our decision to dismiss Attorney Magaspag based on substantial evidence on record.